Kevin Henry, good morning dira sa imo kay sa tanan ko nga mga hinumanons. To God be the glory. Yes. Kumusta ang sitwasyon sa Inubaan? Okay na to. Kay do pinato ka barangay ang baha action boy mo. Ate daw nagtakwa na guro kay init naman. Okay na siguro no. Galing ito mo to may naanod to bala nga sakya kuan bala. Pick up bala sa retired police bala. Oo, retired police to. Retired police na siya. Oh. Tiya asawa yan naka-survive. Bala siya ang So kahapon na ito na-recover ang bangkay, no? Sakay Ray Baryoga, good morning man. Marilo Kahilig from 1A Manapla. Kay Judania Sarmiento Puig Lazaro, good morning man sa imo. Antonio Flores, ginatamyo naman ang mga drivers ang e-taxi. Sa pamilya Di Ases, yung pamilya Ibalya, kuno sa Barangay Agisan, good morning din sa inyo. Atia Kim Eriman, Masito Fago, Christine Menyes Villalobos, good morning. Kag Arman Regalado watching from Montara, Isabela. Sakay Press Dennis Richard Timoroma, may aga sa imo. Ano ning SSDBN? Ano nang SSDBN? Dito ka bumulog insindihan ni Dennis na ya. SSDBN. Dali lang kaya balo ka mo lang nga subong sako no wala ga appear ang mga comment action boy ano nang imo yaman. Lang mo siguro akong phone. Cellphone mo. Isdi na pala sa tag 1.5 kung tayo 900 yung cellphone mo. Isdi sa tag 1.5 bala. Tara gini wala budget. So tag 900 lang. Do 1.5 matuligan action boy. Nag 900 gulpi gabara. Good morning mandara kay Maria Luisa Luing Melos. Gapo nag-text man man sa bala i-refresh ko liwas. Gapo nag-message man isa kay Aksyon Eden sa amon program bala. Yang show pa ako sa bago gahulat. Ay, oo. Nakatilaw ko to sang nagligad. Amo tong gina... At ang padala ko sa imo bala. Oo. Nami man? Yes, masarap. Super. Kuha na yan. Highly recommended. Si Chona, dali lang yung Chona, kay nagasaka kakon nga kuhan. Di na to siya man? Chona Cordero? Chona Cordero. Ano ni? Chona Cordero. Sa iya ko nootod niya si Elsie De Los Reyes. Happy birthday, yes. ate. More birthdays to come. God bless you all. Elsie De Los Reyes, happy birthday. Yes. Halin sa imong utod kay Chona Cordero. Happy birthday. Next, si Donna Navate Macario. Maayong agaman. Kag naga-monitor from Romblon Action Boy, si Ronald Vicera. Yes, good morning, Dara. Maayong aga. Si Sir Milili Uligo, may ginapag-greet ko siya sa akon. I-greet Dinto ang gani man. SSDBN, gali, salamat sa Diyos Birnes na. Ay, hala. Kung may thanks God, it's Friday ka TGIF. SSDBN. Salamat sa Diyos. Bongga si Dennis. Sige, Dennis Okay, Dennis. Dennis. Daman mo maabot si Dennis subong aga. Ang gani na. Do, amuni ang iya nga, do hindi ito mapaktan. Gabi. Ano na patamya ko tani karon sa imo. Si Kagawad Timay ko no, kag Monet Lobaton sa Mambulak sila. Sige Tamyawon ta na karon na Sir Milili Oligo. Sa on air. Kagawad Timay. Kag sino to? Si Kagawad Timay kag Monet Lobaton. Mambulak sila. Good morning dra, no? Ang akon nga ko nagdulog man. Ang imo dra na lang asta. Dra lang asta. Hindi ula gani nag-appear sa akong tungambal ni Dennis nga salamat sa Dios. Hindi ko din makita Hindi mo makita. Daso na sa kay kwan. Daso na sa to lang yung tamyaw mga taga Romblon. Hindi na lang asta ako, way na nagsa. Dalang asta rin na nagisudpo na, minsan na nakasulpo na. June Biaten Sibalyos, ginag-greet niya man si Ma'am Vanessa Mayo kag si Beth Gamala. Kumarin niya Beth Gamala. Good morning. Si Dennis, 1 point for me. 1 point for me. 1 point for me. Okay, then, wala problema na siya. Way man ka LB. Line buot. Wala gid man ko ga LB. Ikaw wala ka man ga LB. Line buot mo. Ano wala sa boy man. Diyan mo Makiga na matali karon ni J. Sino to ganay kiga kambal sa aton nga.
Sino to gani? Lipat na ko, kinkalimtan ko na to. Si Jory, talipat ko sa ngalan niya. Kinkalimtan ko na to, ha? Basta Si April Ursabia sa Masbate, dira. Good morning sa imo. Oo, sa Masbate, bala ka, mas kung sa aton. Oo. Si Nicel Fabol, dapat pa ko ng tilapia. Boto ko to kapon sa kwan. Ano, wala ko yung kabasa comments din. Dito Ay, wala sa- ko to Aksyon Boy. Dra lang ko sa may silay. Kinara man kayo sa silay. Abi ko, ano, dito ka sa San Enrique. Ay, di ko makadto. Ito yung message ta ka. Kaya ko pa bayron ko ba naan? Ay na. Oo, ina na siya. So, galing Action Boy, dito magitani, akong gusto, galing doon na, baka layo, daghapon ako daan na galing. So, next time, malaka dito. So, sila Ako ganito lang ko yung sa Libertad eh. Dra ka lang ginaming wet sa libas. Libertad. Daw man tilapia sa Libertad, bro. Oo, galing ka. Mahapon-hapunan ka. Oo. Oo, dapat Kasi mas mahal, bilang kilo sa tilapia sa buong. Ay, kay di. Yasang isda subong Kay basta, bala ko lang ang bangros. Oo, basta bang Ros ha, message nyo lang si Action Eden. Why man kulang man ang isang iyang supply. Supply mo naman. Dapat ya, una nga. Ayan, good while supply lasts. Awa. Sige. Resupply siya sa buong. Resupply. Stand by na sa aton mga balita lokal. Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na nagaligan sa tak ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Na-recover na ang bangkay sa retirado nga pulis nga una gin-report nga missing matapos ginanod ang pick-up nga ginasakyan sa suba sa Banwasang Hinubaan sadtong Martes ang gabi. Ginkilala ng biktima nga si retired Police Chief Master Sergeant Daki Dakuskus. Sunod kay Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Sefar Gerard Caelian, ang mga mangingisda nakakita sa bangkay sa biktima sa sitio Plazanon, Barangay Bulwangan sa Banwasang Hinubaan kahapon Huwebes. Sa nabunuan nga sakay ang biktima po ni asawang si Jezebel Dacusco sa pick-up sa nag-awas ang tubig sa suba nga ila ginagyan. Na-rescue sa otoridad ang asawa sa biktima. Tintawagan kita sa LGMO Hinubaan nga na-recover na ang sadly ang bangkay sang aton nga missing person sa Hinubaan. So ang nakita ni siya kuno 8 miles from the shoreline sang sitio Plazanon, Barangay Bulwangan. Kita siya sa mga fisherman. Ang kabayan sa pahayag ni Dr. Sefar Gerard Caelian. Nagpasiguro ang Police Regional Office sa PRO6 nga wala ginatulugan sa kapulisan ang asod-asod ng insidente sang pagpaniro sa syudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, spokesperson sang PRO6, ang mga nagakatabo sa Bacolod ang talana nga pagatalakayon sa Oversight Committee. Dugang panimalong apesar nga manubo ang crime statistics sang BCPO subong ikumpara ng ligad nga tuig, hindi ini mabatsyagan sang tao bangod sa sunod-sunod insidente nga ginakakugmat sang tao. Ginklaro ni Malong hindi lamang ang bagong mga kaso ang ila gina-review, kundi lakip man ang daan ng mga kaso bangod kabahin ini sa evaluation sang isa ka unit. Nakaistorya na si Malong sa spokesperson sa BCPO kagin pahayag nga madamo sang anggulo nga ginalang tao nga posible pagresulta sa pagsolbar sang kaso, pero wala sa ebidensya nga direkta makatumod sa mga suspect. Nagpasiguro man si Malong nga ila ginatutukan kag gina-review ang kada investigasyon sa kada unit sa bugos nga Western Visayas. Sa assurance na mahatag natin sa mga taga-Bacolod and Negros is that we will be giving you a more peaceful na lugar considering that continues ang pag-drop ng crimes dira sa inyo and even sa whole Western Visayas actually continues ang pag-drop ng crimes natin and ang mga kaso ganit na wala ni sa ginatulugan. Kabahin sa ang pagpahayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Samtang dako naman ang pagpasalamat sa Silay City Police Station kag ni Chief Lieutenant Colonel Robert Petate sa LGU sa siyudad sa Silay matapos nagdonar sang 5.7 milyones pesos nga balor sang Special Weapons and Tactics Equipment. Sunod kay Petate, si Silay City Mayor Mark Goles mismo ang nagpanguna sa paghatag sang napulo ka AR-F15 M16 rifle, napulo ka XR7 12-gauge semi-automatic shotgun, napulo ka caliber 45 pistol nga may magazine kag bala, bulletproof vest kag madamo pa.
Suno pa kay Pitate, dako mabulig sa mga armas ang indunar sa syudad para sa police operations ilabi na sa pagpagiaway kontra kriminalidad. Padayon pa nga ginabulong sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ang 37 anyos nga guest relation officer kon GRO matapos ginbuno sa iya customer nga lalaki sa sulod sa isa ka lodging house sa Corazon C. Aquino Street, Barangay Takuling, Siyudad sang Bacolod, Miyerkules ang gabi. Suno kay Police Staff Sergeant Arnel Deles, investigador sa Police Station 6 na abtan nila sa sulod sang lodging house ang dugoon nga lawas sang biktima. Suno kay Deles, madamo ang pilas nga naangkon sang biktima matapos ginbuno sang customer niyang lalaki gamit ang isa ka mataliwis nga bagay. Sa pagpangusisa sang kapulisan, wala magsugtanay sa bayranay ang biktima kag suspect, rason nga natabo ang insidente. Yung suspekado, nanawag sa karitor nga mabilaot na siya. So pagkatapos sa room, pwede ko sa room 107 nga ginabira niyang gate, nakibot siya nga ang lalaki, ang suspekado, katani siya motor kag magandar na iyapay dikon. So kada bringas ang gate, yung bungguan, ginisang suspekado, kada para makaparadyo. Bagin sa pagpahayag ni Police Station 6 Investigator, Police Staff Sergeant Arnel Deles. Wala pa sang pamilya kung nimata nga nagkontak ka Police Station 6 sa bawayang ginmuro sa sulod sang motel sa Barangay Takuling sa Miyerkules ng gabi. Sa interview section firing line, ginbahay ni Police Major Leo Estopa, ang hepe sa Police Station 6. Estable naman karon ang kondisyon sa 37 anyos nga biktima apang nagapabilin pa sa ospital. Suno kay Estopa, ginalaragway sa biktima ang lalaki nga nagbuno sa iya nga nagataasin isang 5'4", si Micalbo, itumon kag may itom nga tricycle. Ang biktima kang suspect ang nakitaay sa Barangay 26 antes nagsulod sa motel. Sa dugang nga balita lokal, dakop ang 3 ka persona sa ginpatigayon nga bypass operation sa Police Station 3 sa Purok Paraiso, Sitio, Sibucao, Barangay Banago, Siyudad sang Bacolod. Ang mga nadakpan ang ginkilala Sunday Debbie Sanchez, 27 anyos, Lucky Joe Trustmill, 25 anyos, kag Kiriko Mumandre, 42 anyos. Sunod kay Police Station 3 Commander Police Major Richard Pajarito, malapit isa na kabulan ginabantayan sa mga kapulisan ng subject nga si Sanchez matapos makabaton sang report ang PNP nga siya nagaduso sang iligal nga droga sa Barangay Banago. Na-recover sa mga nadakpan ng masobra 2 ka gramo sang iligal nga droga nga nagabilis sang 16,000 pesos drug paraphernalia kag 500 pesos nga marked money. Preso karon na managaldakpan sa custodial facility sang Police Station 3 para sa nagakaigo nga disposisyon. Gina-validate man sa karon sa Police Station 3 ang report nga may isa ka dako nga drug personality nga naga-deliver sang illegal nga droga sa Barangay Banago, Siyudad sang Bacolod. Sunod ka Police Station 3 Commander Police Major Richard Fajarito, nakamaton sang report ang kapulisan nga isa ka drug personality ang liwat nagadusok sang binulto nga droga sa mga street level individual sa lugar. Patag ni Fajarito, impormasyon pagid lamang ini kay padaan pang inausisa sang kapulisan. Ginako man ni Fajarito nga may nagaduso sa gihapon sa illegal nga droga sa Sitio Sibucao apang mas ginapili sa kalabanan nga magbaligya sang ginagmay nga balor sa agud indi dali nga ma-monitor sang mga otoridad. Nag-aapela si PDEA Region 6 spokesperson Shita Nalion sa mga opisyal sa barangay sa siyudad sang Bacolod kag probinsya nga damlag pa gindeklarar bilang drug-free barangay nga imentenar ang kahilwayan sa illegal nga droga agon hindi makakasalistahan. Suno kay Tanalion sa piyak nga madamo na sa mga drug-cleared barangay sa siyudad kag probinsya, magabantay sa gihapon ang mga otoridad kag PDEA sa posible pagbalik sang illegal nga buluhaton, tugas sang illegal nga droga gikan sa mga bag-o nga drug personality sa barangay. Dugang Tanalion kung ang sitwasyon sa isa ka drug-free barangay, magalala tugas ng illegal nga droga, ang provincial officers ang PDEA ang magahimo sa rekomendasyon agod makakasalistahan ang mga barangay nga igasumiter naman sa Regional Oversight Committee. Russia, pagadugangan ang deliver nga bakuna sa Pilipinas, samtang WHO natala na magpalayag sang bakuna nga gamiton sa Pilipinas para sa solidarity trial. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na ikaw nang ginapa
pamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita Life Extension, Vitamin D3 for Kay Nathan Borromeo, good morning ko sa tanan nga listener sa Barangay Panakyaw, especially sa Borromeo kag Hermano family. Kag sa mga estudyante niya kuno sa kuno sa grade professor ni siya no sa STI no? West Negros University, na. Good morning. Kag Bugtaw Panakyaw. Taga Panakyaw na siya, di ba? Di nga ng Panakyaw liwat? Ha? Di nga ng Panakyaw liwat? Saang Panakyaw? Basta Panakyaw Dito guro sa Moises Padilla. Amo na. Ang butan, hindi ko sigurado kung dining Panakyaw. Basta Bugtaw. Nabalaan ko lang Payaw. Payaw sa mga Ginalbagan. albagan. Bugtaw, Panakyaw. Yeah. Sa kaniguro sa feeling ko daw sa Moises Padilla. Si ay di ka tuman. Nagbalik ko. Ay, ano naman? Nagbalik. Jinky de Alagdon, good morning man. Kay Bayboy Villasur, of course, ang CMO Sectoral. Kay Ma'am Van Mayo, good morning dira, Ma'am Van. Kay buddy ko, Dr. Matthew Mayo. Yes. Good morning. Nag-greet na ba sa akon si Dr. Mayo in Ilonggo? Ay, true. Oo. Ano ang bias mo? Ano ba gani man? Mayong aga, Aksyon Boy Duran. Ay, wow. Bongga. Ilonggo. Ay, awang rutodlo siya si Ma'am Van. Cherik, Eric Rojo Asiado, good morning man. Kagsubong man sa kay Ronnie Villanueva. Sa HMA Medical Specialty Center kuno sa Talisay City. Lani Ortega Mundia. Ari ko Manila, Highlanda sa akon bana nga si Lantoy. Lantoy, good morning kano halin sa imo asawa nga si Lani. Mundia. Cory Vidaha sa Kuwait, good morning man. Ronnie Mananghaya, watching sa Hufuf, Saudi Arabia. Kay Rosemary Kabugwason sa Kubay, La Carlota City. Sige, Action Doors, kaman dito, ay kagubrayaw. Hindi ta pala magsundan na, hindi nga duwa ay. Lain mo di sakon. Kay wala mo nabasa ang happy birthday ni Miss Jinky. Gina-greet niya akong pare. Sino may Happy birthday? birthday si Otrebor Salas de los Santos o Roberto de los Santos. Okay. Sang Murcia. Happy birthday, Bert. Happy birthday. Roberto de los Santos. Happy birthday, halin kay Jinky de Alagdon. Yes. Kay Ronnie Villanueva, good morning man. Tapos ako nadadali ka na kay Kwan. Okay. Kay Tapos, Binong 70 Binong ka na. 70. Delay na kita diyo. Binong 70, sir, good morning sa imo. Patamyo sang mayong aga kay Encarnacion Beler Amarante. Kay enjoy gid nga malawagan yo kon aga. 85 years old na ni siya. Si ugangan niya. Okay. Ugangan niya gali. Hello kay Nanay Encarnacion Beler Amarante. Amarante. Maayong aga gid. Alin sa imo umagad. Yes. Nga si Sir Binong 70. Dudong. Dudong. Dudong na siya.
Dodong Alojamiento. Di. Sino si Dodong Alojamiento? Diding. Diding. Okay, kay Asis Mahina, idra sa may Pangasinan. Good morning, man. Monique Steven, hello. Kay Imelda Bongwanga. Baguanga, kay Kapitan. Bongwanga. Si Kapitana, sa Ay, Barangay galing. Hello, Kap. Good morning, Kap. Sorry. Bangwanga. Baguanga. Ano? Baguanga. Mangguanga. Ano? Baguanga. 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 Okay. Sige. Good morning, Kap. Kaya alagad Kevin Henry. Good morning kay Mayor Estrao. Kay Yes. First Lady sa Hinubaan, Kapitan Leticia Estrao. Yes, good morning. See you sa soon. aming- sa kay See you classmate. soon. Classmate. Sino classmate mo? Classmate si Mayor Okay. Classmate kami na sa parole and probation nga. Balo kami ara kami na natawag nga kuan mo nga may isa kami naka-activity bala nga daw gina kuan kami na isa ka semana. Di kami na daw amo na daw classmate kami na isa kami ka batch no. So classmate kami na ni Mayor Estrao. Okay. Sige. Resinata din ka na to, Raydan Velasco. Good morning, man. Kaya ginag-greet man ni alagad Kevin Henry, Action Boy, si Kapitan Bibing Theodore Tobe Liha. Kay Sir Stalen Kayanan, kag kagawad Noy Cardinal, nagapamati gid sila. Yes, Salamat. good morning sa inyo, Dra. Kay kagawad Melchor Baroca Rombines. Yes, morning kagawad Good Melchor. morning. Kaya Claudemar. Claude. Arellano Gomez, Arellano Gomez. Panamyo kuno halin kay Sir Jeff. nga gapangapi. Jeff. Sige, mailan na pagpangapi. Jeff Ferrer? Hindi Wala man nga Jeff, ya? May mga Jeff. Meron bala Jeff Duran. May Diba? Jeff Cabato man na. May Jeff Aboso. Pagkagani. Gali. Complete. Yes. Jeff Baikin. Meron man. Jeff Baikin. Jeff Baikin. Diba? Jeff Espulgar. Meron man. Kasapan. Jeff Villarama. Valderrama. Galing. Kay Dad Saberia, hello. Kanami gidya may kape, puto, kag Aksyon Radyo. Barangay Sumag kami. Hello sa inyo, Dra. Yes, good morning. May lang nga pagpangapi kape with puto. Lai Shablas, good morning. Aksyon Radyo, always stay safe. Sa Canada ni siya. Stay safe man. Si Joji Lacson, Action Boy, ara man siya. Nagapamati. Salamat. Si Franklin Tilohio, good morning man. I'm here sa Lignia. Very good. Si Aksyon Eden, yan, ano itong nabligya ya? Ha? Ano itong nabligya ya naman? Gwapa nga lukos, nakatulog 24 hours. Gwapa nga lukos, ang ka-delivers na gwapa man. Gwapa pagid. Dapon ganun naka-deliver to sa dito sa Amon. Pagpalapit ko lang ko tayo pila yung pa. Aling ko pa. Order ko tayo pa. Salain, boy, di. Sige, standby sa mga balita lokal.
Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Detalye na sa mga balita nasyonal. Dugangan pa sang Russia ang pag-deliver sa Pilipinas ng COVID-19 vaccine Sputnik 5. Suno sa Malacanang, matapos ang Conteles Summit Conference na nanday Presidente Duterte kag Russian President Vladimir Putin dugangan sang kung kadungan sa ika-45 nga bilateral relations ng duha ka pungsod. Gipasalamatan ni Duterte si Putin sa buli nga ginhatag sang Russia sa Pilipinas. Sa piyakabayan palayag si Putin nga mag-import ang Russia sa mga agricultural products sang Pilipinas. Ginalauman nga mapalayag na sa World Health Organization ng WHO sa publiko sa masunod nga semana ang brand sa COVID-19 vaccine nga gamiton para sa patigayonon nga solidarity trial sa Pilipinas. Sa hearing sa House Committee on Health, ginpahayag ni Quezon Representative Angelina Tan, tagpamuno sa nasambit nga komitiba nga tuyo sa nga briefing amo ang ipabalo ang efforts ng gobyerno o sisaon maayong issue, gaps kag mga pagtilaw, subong man ang pagkilala sa mapaghimakas para malampuasan ang ginapangatuban nga COVID-19 health crisis. Sa update sang project leader nga si Dr. Fodor Lim, ginpahayag sini nga posible matapos ang 2 ka semana maanunsyo na sang WHO kung ano ang bakuna nga gamiton. Ginako ni Lim nga nadugayan ang pagpanghanda para sa solidarity trial, inibangod wala pa makadesisyon sang bakuna nga gamiton kundi may issue pa sa karon sa supply sang bakuna sa bug-os nga kalibutan. Ginapanawagan naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang universal access sa safe kag epektibo nga COVID-19 vaccines sa Gavi COVAX Advanced Market Commitment 1 World Protected Summit. Ginpalayag ni Duterte kinahanglan ang mas maayo nga pamagi sa pag-access ang vaccines pangud may imbalance vaccine distribution. Suno kay Duterte nga kung hindi ini masolusyonan, hindi malambot ang matuod kag inclusive nga global recovery. Ginpasalamatan naman ni Duterte ang Gavi nga isa ka vaccine alliance ang public ag private organizations kanang igyan nyo pa sa iban nga pungsod nga makigbahin sa nasambit nga programa. Ginpahayag sang Department of Education na ginaprobahan na sang COMELEC ang pangabay nga pasakaan ang honoraria sang mga teaching kag non-teaching personnel nga magaserbe bilang mga poll workers sa masunod nga eleksyon. Sa statement, ginpahayag sang DepEd nga ginasuportahan sang COMELEC ang pangabay sang departamento nga pasakaan ang bayad sang 3,000 pesos. Bangod sini ang mga chairs sang electoral boards ang bayaran sang 9,000 humalin sa 6,000 pesos, samtang ang mga board members ang makabaton sang 8,000 pesos humalin sa 5,000 pesos. Ang honoraria sa Department of Education Supervisor Official kag support staff ang pasakaan man humalin 7,000 pesos pakadto sa kung humalin sa 5,000 pesos pakadto sa 7,000 pesos. Ginpahayag ni Education Secretary Lenore Briones nga nagapasalamat sila sa COMELEC sa pag-approve sa ila pangabay nga mataas nga bayad sa mga manunudlo nga magaserbisyo sa masunod nga piniliay. Ginklaro naman sa palasyo sa Malacanang nga wala pa sang desisyon si Davao City Mayor Sara Duterte angot sa posible pagpapili bilang presidente sa 2022 election. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, madamos ang tao nagasuporta sa bata ni Presidente Rodrigo Duterte apang wala pa sang anunsyo ang alkalde angot siya plano sa politika sa masunod nga tuig. Ini ang palayag ni Roque matapos nga may isa ka mga lidha nga nagpalayag nga si Sara ang magapapili presidente base man sa ila istoryahanay. Liwat man ni pahayag ni Roque nga hindi pabor si Presidente Rodrigo Duterte nga magpapili sa pagka-presidente si Mayor Sara. Katapusan nga balita national, pinalnagin basura sa House Committee on Justice ang impeachment complaint batok sa Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen. Sa online meeting, ginbotohan sa House Justice Panel nga aprobahan ng committee report nga nagabasura sa reklamo sa boto nga 21-0-0. Nagligad ng Mayo 27 sa unanimous sa ginabasura ang reklamo batok kay Leonen. Ang report ay gasumite sa House Plenary. Una na ginpahayag sa iba ni mamalidhang ang reklamo ang insufficient in form kag substance kag kulang sa authentic records para suportahan ang maligasyon batok kay Leonen. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:33. Kag sa aton mga ka-aksyon, ginarekomenda ko gid sa inyo ang pag-inom sa
Standby na sa Action Report, second portion of Action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabat. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.